Pila ka mga lugar sa banwasang dumalag kag President Rojas Capiz. Ginbaha bangod sa mamunog nga ulan kahapon. Sa post ang MDRRMO dumalag, ginsulod sang tubig baha ang mga balay sa Barangay Concepcion, San Rafael, Santa Carmen kag Barangay San Roque dumalag. Nahapay man ang mga humay sa talamnan bangod sa flash flood. Nagtaas man ang tubig sa mga talamnan kag naglapaw sa highway sa banwasang President Rojas. Sunod sa Capiz Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, gilayon man nga nagsubside ang tubig. Nakapaulit naman ang mga pamilya ang in-evacuate. Magluwas sa mga pananom, wala man sa may napilasan o kung nahalitan ng mga residente bangod sa natabo nga flash flood. Samtang sa banwa naman sa Balasan, Iloilo, nakita ng ining pinasahi nga porma sa panganod. Sa Facebook post ni Doy Villa, makitaan nga daw sa isa ka habol nga nagtabon sa bukid ang panganod. Madamo naman sang netizen nga nagdayaw sa makabig pinasahi nga atraksyon. Sunod sa Pag-asa, masami nga nagaporma ang orographic cloud sa ugto kon hapon sa di nagatipo ng water droplets kag nagaporma sang fog o kon panganod.